Kaigpat-igpat nga suga kasami mo makita sa tion nga nagahilapit na ang Pasko. Amoy ni Abe sadto ang ginabutang sa Christmas tree, sa atubang balay nagakalabit ang mga ini. Apang sa karon hindi mo na mapatod kun bala tungod sa nagahilapit nga Pasko. Ang rason sang pag-igpat-igpat sa mga suga, wala sang pili nga bulan agud imo ini makita sa abilidad sang siniko mapabilib ka. Brownout nga wala untat, kagamitan nagakaguba sa repair shop nagadangat, pagsaka sang balayran sang kuryente makasulumpa, kun matrasar sa pagbayad, mautdan ka. Sano kitayahan makaangkon sang hostisya? Gikan sa siniko ginatawag naton kooperatiba. Kooperatiba nga ngalan lang ang ginadala. Dibidindo para sa mga miyembro, wala nagatupa. Sa karon sila nagasinadya, abansi nga Christmas bonus pagabatuno nila. Kung sa ila ko galingon nga kayuhan wala nagapalya, kuryente nga supply sa mga konsumidor, nagautod-utod, magaugtas ka. Ang ini nga pangunahuna ang pananawan ang ginpadala ni Ramon Taladoa sa Barangay Mansilingan, Bacolod City.